Mga ginakabig high-risk frontliners prayoridad sa mass testing. Samtang mga overseas Filipino workers nga ginrepatriate, kinahanglan nga makasunod sa 14-day quarantine. Si Zen Kilantang nakatutok. Prayoridad sang Iloilo City Health Office ang mga high-risk frontliner kasubong sa mga doktor, nurses kag mga medical staff. Sila subong ang ginauna sa nagapadayon nga mass testing sa syudad sang Iloilo. Matapos nga may isa sa 3 ka OFW nga nag-abot sa syudad nga nagpositibo sa COVID-19, ginadiskusyonan na sang task force kung ipadayon sa gihapon ang paggamit sang rapid test. Sino kay Dr. Roland Fortuna, hindi buot silingon nga nagnegatibo sa rapid test, negatibo na ang isa ka persona sa COVID-19. Ginadiskussan pa kay may mga guidelines for the using sang aton nga rapid test. Pero once nga maplan siya, kag mabalaan na naton, we're planning nga magamit sang RT-PCR nga testing nga iya sang DOH. Dugang pa sang CHO, kinahanglan nga magsunod sa 14-day quarantine ang mga OFW nga iga-repatriate, nakapaidalom sa COVID-19 test kag kompleto sa dokumento agud masiguro nga hilway sa virus ang mga nagasulod sa syudad. Matandaan nga nadismaya si Mayor Jerry Treñas matapos nga wala magsunod ang OWA sa guidelines sa repatriation sa mga OFW sa diin 3 ka undocumented persons ang nakaupod sa grupo sang OFW halin sa Cebu. So dapat na-certify sang taga-barangay, barangay kapitan nga ilan na siya nga pamuluyo. Kag dapat naka-comply sila with a quarantine dito. Miski na ubos nila ang quarantine dito, pag-abot dapat naka-quarantine facility sila for 14 days. Padayon naman nga ginamonitor ang 94 ka mga personnel nga nabutang sa alang-alang ang kaayong lawas matapos ma-exposed sa mga OFW. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.